Medicina and Wellness Center kag sang mga cash prizes intra na sa Suki Ayuda Promo. Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM 88.7 para sa dugang nga mga detalye. Extend Food Supplement for Men. O si Juni taga Bacolod. Gapasalamat gid ko sa Extend Food Supplement for Men kay dako gid ang nabulig sini sa akon nga sex life. Always gid satisfied ang partner ko sa akon serbisyo sa iya. Madamo gid nga salamat sa Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Mark, sa tuod lang, tungod ka kaedad na ta, ginakulang na ta sa pwersa, daw hindi na gid makarangka. Hasta nga nabatian ko sa radyo, ang Extend Food Supplement for Men, testingan ko, wow, ayos gid. Kamu man bala, testingin nyo ang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500. Ikaw pala ang may diabetes. DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo kag nga kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. E3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. Weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Nagnagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. E3 Bio with VCO. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumag ko sa D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. E3 Bio. Ako si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, indi manami ang akon nga kutis. Nagtry ako tumar sang D3 Bio kag naghining akon buhok kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Na-diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mabakal sa mga butika. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Mahigko bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500. Ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkala nga allergy. DTX 500. Masaligan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako di magpapili nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap. Kapag hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapang ang tunay. Tatak ng tapang Tatak Ginebra. Drink responsibly. Tatak ng tapang Ginebra. Tatak ng tapang
DTX Coffee Mix. Ako si Rico. Sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayon ng akong tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ng akong tulog. Subong aga kag hapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mamasabutika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Dali si Jake, ang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Ginsulayan ko pa no ang may PC. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week, namin gid ang akon nga paminaw. Salamat sa may PC. Mighty C. Mamasabutika. Okay ka! May kape ka sa K5! Sa solid nga tagpalamati nga wala nagahalin-halin sang ilang radyo kag nakatutok pirmi sa K5 News FM Iloilo 88.7. Basi ikaw na ang amon madakpan kag makadaog sang isa ka box nga DTX Coffee Mix. Tutok na mga ka K5! Diri lang sa kampyon nga istasyon K5 News FM Iloilo 88.7. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dysmenorrhea ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot na ako menstruation. Wala gid ako makabatsyag sang sakit. Mighty C. Mabaka sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Ang oras sa Pilipinas, 7:20 sa aga. Oras kinadulong sang The Power Trio, DTX 500, D3 Bio, kag Mighty C. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos sa People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sang mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Nagpangapin sang mga Ilonggo na wala sang dalangpan. Foro de los Pueblos sa People's Forum. A top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-holds-barred discussions of the hottest issues. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pueblos, mga issue na hindi uurungan. Punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos. The People's Forum, Martes na Martes, Pebrero 3, 2026. 25 degrees Celsius ang temperature sa sining oras. Sa mga estudyante, himos na kay may klase, mga empleyado, himos na kay may trabaho. Tapos na ang fiesta sa Haro. Nag-ulan ka gabi, dahil sa way nga way madayon ang procession sa palibot sa Haro Public Plaza kag sa nearby streets. Sa way nga hindi tantogid ang pagdugok sang tao bangod sa pag-ulan sang panahon or pag-ulan bangod sang low pressure area nga yara sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Ikaw dira nga nagahingo-ingo na magtumar na sang Mighty C, D3 Bio kag DTX 500. Nagata kita katawran sa mga suki ta far and wide. A blessed Tuesday morning to all. Inyang adlaw nga ginhimo sang Dios, magkalipay kag magkasadya. Salmo 118:24. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Inyang adlaw nga ginhimo sang Dios, magkalipay kag magkasadya. It is a wonderful thing to be alive. Maayo gid kun buhi ka pa, Ecclesiastes 11 verse 7. Sa imo nga nagapamahaw sa sining oras, Ma'am Donna Silorio Sapio, kaya Sir Gino Somagaysay, Jesse James Carvilles, Analu Puentibaha Discalso, magpangapena sang DTX Premium Coffee. Ang adlaw nga Martes, bukot mariit ha! Kakasod ni mga pagpapati nga kung Martes, Biyernes, mariit, niti mo marigos ko ni nang antang kao.
Every single day created by God, Ma'am Ningning, Sir Nilo Magkanam, Sir Gino Sumagaysay, Pastor Bobby Iriman, is blessed by the Lord. Every day created by the Lord is a blessed day. Why isang palhi nga adlaw? Why man sang palhi nga numero 13, numero 6, nga palhi man di malas man. Wala sang di malas kung nara ka kay Jesus. Pero kung why ka nag-align sa imo kabuhi sa yate, laglagon ka gid ah. Am I correct? Amen. Renante Fernandez, good morning. Let's go straight sa mga headline. Ang mga pangulong dinalan ginadulong sang Mighty C kag D3 Bio. Sweldo ni Bato mahimo hawiran sang Senado. Publiko ginapaandaman sang PNP sa baglapta sang peke nga kwarta kapin padre sa syudad sang Iloilo. 4-day compressed work week ipatuman sa Iloilo State University of Fisheries Science and Technology. 7:24 sa aga. Pakitaan nyo ba si Arada sa tupad balay nyo si Bato? Si Senador Ronald Marapon de la Rosa. Anay pinpit safe sa tiyempo ni Presidente Rodrigo Duterte. Wanted subong or gapanago sa Mamedeline Amarilla Nieves. Sir Jefferson Ragudines, bangod kay may information siya nga dalakpon sa sang ICC bangod sa kaso against crimes against humanity nga gin-file sa iya upod sa iya boss nga si Digong. Mahimo mahawiran ang sweldo ni Senador Ronald Bato Marapon de la Rosa kung may recommendation sang Senate Ethics Committee suno kay Senate President Pro Tempore Panfilo Morena Lacson. Wala nakatambong sa sesyon si De La Rosa humalin pa November of 2025. Makikita sa iya kag kuan bala ning istoryahan nanday Senate President Vicente Soto kag Ping Lacson kung anong maayos ini. Kay may public clamor, di ba Ma'am Charlene Serra, Debsi Amosa, Twin Factoran, Narda Villahermosa nga kung sa gobyerno gani no work no pay. Kung maka-absent ka beyond the limits, why ka na sweldo? Yang kakatabo diya nga si Bato, absent siya, Ma'am Charlene Serra, Sir Randy Serra, Ma'am Susan Galan, pero sige gyapon sweldo niya. Sarap buhay, no? May magagamit sang possible recommendation ang Senado pagi sa Ethics Committee agod maamyendaran ang pagsulundan nga maghatag ligwa para sa sanction Bato kay De La Rosa. Kuan bala ka-unfair para sa mga public servant, mga empleyado. Nga kung hindi ka gani maka-duty, buhinan ka, no? Si Batoya, sige sweldo niya, bisan absensya mo. So he's not performing his duty to the people of the Republic of the Philippines. Ara sila dra. He is earning a lot. Dako ning sweldo sa ang senador mo. May panalabot ang ilang mga may ara na sila sang mga pundogid nga ginagamit sa ilang mga opisina. May panalabot ang mga lobby money da sa mga multinational companies. Amo na ka namit ang pangabuhi akong senador ka mo. Senador ka, presidente, vice president, namit, congressman, namit, mayor, namit. Hindi nga namit. Gapananam sila da Sir Steven Herardino, Ma'am Beth Idalilia, kay Sir Noel Goles, kay Ma'am Beth Idarlilia, kay Ma'am Erlina Telarma Goles. Namit ang pangabuhi ko nara ka sa pwesto. Inaya kung takaw ka pero kung true to your self-command, kag imo ya pangalagad kag sweldo mo malang inasaligan mo, ang politika, hindi makabuhi ni mo. Kita sa public office man as media advisor sang isa man kakilala nga politiko. Ama niya Ted, gapangalot-kalot sa kadadlaw mo. Nya Ted, 3,000 naman ang gwa sakon ba? Tiyamba ko siya ganising ko mayor, plagyo ka, hindi ka di magtiner. Galing kay ti, that is public service mo. Why ka na yasang privacy, Ma'am Ningning? Ma'am Apple Kamari Siman? Bisan katulog ka pa, pukawon ka to. Mayor, Noy, board. Ngayon bulig, kwanan ng resita.
Way ka gidya sang kalinungan, magluwas lang. Kung ara ka sa pwesto, gamiton mo na ya para sa imong nga negosyo, para sa proteksyon sa negosyo mo, proteksyon sa mga racket mo. Kaya parang may gahom kay. That is reality sang politika, Sir Jimmy Haneo. Foro de los Pueblos. 7:28 sa aga, pakitaan nyo sa bato kay basi ara na si bato sa binet nyo. Earl Siva, good morning. Sa pagsugod sang Martes kadlaw babo, saka gid ang tanan as ang oil products nagsaka as of 6 a.m. Ang gasolina nagsaka sa Earl Siva sang 80 centavos kada litro. Ang crudo o diesel nagsaka 1 peso and 60 centavos kada litro. Kagang kerosene nagsaka 1 peso and 10 centavos kada litro. Foro de los Las 7:28 sa aga sa Pilipinas, namin ining ginhimo sang Iloilo State ang kanlang ISO Fest bala. Ariyo, ipatuma na sang Iloilo State University of Fisheries, Science and Technology. Pakita ta please ang eskwelahan nila. Iloilo State University of Fisheries, Science and Technology, ISO Fest. Ang 4-day compressed work week sa kabugusan nga second semester sa academic year 2025-2026. Bangon sini ang ISO Fest, ang una nga universidad sa Western Visayas nga magapatuman sang scheme sa idalom sang ginaprobahan nga internal guidelines nga nakasandig sa Civil Service Commission. Suno kay Dr. Nordy Sason Jr., ang presidente sang Iloilo State University of Fisheries, Science and Technology, nga ang policy ginakasugtan sang Enero 28 sa University Library sa main campus population site sa tubang sang faculty, sang staff, kag mga estudyante, kag university authorities. Unang naprobahan sang ISO Fest Board of Regents ang CWW scheme, ang Compressed Work Week scheme sa first quarter sang 2026 meeting. Nagipatigayon sa CHED Central Office sa Quezon City sa Enero 26. Kasunod sang pila ka semana ang internal consultations kag institutional survey nga amo ang nagserbe nga basihan para sa proposal. Sa idalom sang aprobado nga pagsulundan, gin-adapt sang ISO Fest ang Compressed Work Week, CWW, agud mapasanyog ang operational efficiency samtang gina-maintain ang mandatory nga 40-hour work week kaya gina-prescribe sa idalom sang civil service laws. Foro de los Pueblos. Inatsag sang universidad, Sir Sonric Verdejo, ISO Fest, ang butangta, ISO Fest. Inatsag sang universidad nga wala ginabuhinan ang aktual nga tion sang duty, kundi gina-reorganize ang work schedule agud ma-improve ang productivity, moral, kag work-life balance. Ang Iloilo State University, palug adida ba Sir Paul, Iloilo State, islang tapis ang graphics. Iloilo State University of Fisheries, Science and Technology, ISUFST. Ini para nga may balance bla, ang work-life balance. Amo nang gusto nga iduso ni Dr. Nordy Sason, which is naprobahan na ini Sir Julio Medina, Ma'am Laura Sumagaysay, para sa ISO Fest. Foro de los May ISO Fest sa Barotac, sa ibang pa mga campus sa probinsya sang Iloilo. Foro de los Pueblos. 7:31 sa aga, si the late Vice Mayor Julius Asis sang Panay Capiz gin-cremate na sining karon lang after nga patay sa Medical City Hospital diri sa sulod sang Iloilo. Sa 45 anyos, Vice Mayor sang Panay Capiz, first termer. Ang information nga ang iya sining nga earn, ang iyang abubla. Kay after nga napatay sa cremate dayon, may mga himata gani sa kay mga supporter niya sa Panay Capiz nga naglalaing ang cremate bati iya na yang prerogative sang pamilya. Ayang nga earn dalon karon sa Panay Capiz para sa hamyang na Ulo nga why naman na earn naman lang nang makita mo da, no? Kaya tapos may tarpaulin na lang. Now, ano ining liver cirrhosis? Gina-drive out agad ini kay ginakampanyata ang pagtipik sang aton nga lawas. Mambakatid ako niya lawas, ako man niya tinaede, sagad kimo hilabot. Ang liver cirrhosis, late stage, often irreversible. Magbaka irreversible, hindi na mabawi.
sang fibrosis sang liver, cause sang chronic diseases, pareho sang hepatitis, alcohol abuse, or fatty liver. Ini nagadulot sang damage sa liver function. Ang simptomas ng liver cirrhosis, fatigue, permilang ginakapoy, maluya ka, nagaas-as ka, unexplained weight loss, kag loss of appetite when ka naganang makaon. Tapos ang late kag advanced stage, jaundice, naga-yellowish ng imo nga panit, kag imo nga mata, gaplang atol imo panit, severe fatigue, kag daw may spider-like blood vessels sa imo nga panit, may daw natawag nila nga spider angioma, nausea, kag abdominal swelling, gahabok imo tiyan. Ang komplikasyon, confusion or cognitive issues, naga-vomit ka na sang dugo, kag mayara sang mahig dark and tarry nga stool o kon higo. So along gid sa cirrhosis, grabe yung tatininom. Foro de los Pueblos. Balito pa mo da, ang tatinom. Anong causes ng cirrhosis? Chronic hepatitis, particularly hepatitis B kag C. Alcohol abuse, long-term excessive alcohol consumption. Inabalang matyaga niya daw maubusan niya sa sang limnon, bla. Mamista to kay para magpahubog, bla. Kung hindi ka inom, pritik buot, ha? Daw tutoy nga pangihi. Pero kung makainom gani, kagwaas panit niya mo. Giririhi sa dilargo niya kag mag-iskandalo, bla. Si look, why gid sang kayuhan nga madulot ang inom, ha? Mabakatid, korde, kay mo da badoy kay mo. Hindi kaya in ko na kag-inom. Ay, hindi makuniin Why man kuya nagapilit sang kulingon kaya sa mga tao nga mag-grupo de kundi sila ya. Kung inom sila da tapos why kayo mag-inom da OP ka out of place. Ti ano? Other causes, autoimmune diseases, biliary diseases, genetic condition, iron overload, kag long-term exposure to toxins or medication. Pero ang risgo gid, Ma'am Remy Apanes, Criselda Buyco Alamuhen, ma'am, amo ang dulot sini ang pag-inom gid. Foro de los Pueblos. Wae niya ni Tanduay. Wae ni San Miguel. Wae niya ni kanin Jack Daniel. Wae nila ni kay Gamangaranon. Sala ikaw yan masakit ka. Di kapag masakit mo, sino mabayad sa imo? Si Lusutan? Sino bayad sa imo? Si Ramunang? Sino mabayad sa imong mga biyan mo to nga nag-enjoy sa pag-inom? Nagbinaoy ka mo to, nagbinastos ka mo, nauyan ka mo to. Marka demonyo nang ginainom niya, Rimya Pales. Amo nang gina-drive out because our body is the temple of the Lord. Usually ang tao, kung ara gani sa kabuganaan Pastor Bob, Ma'am Donna Silorio Sapio, lipat sa Diyos. Pero it is written, your body, my body is the temple of the Lord. Templo niya nang hindi ta dapat pagikuana, hindi ta pagsindutan, hindi ta pagbubuana sang ibiti-biti. Hindi pagsindutan sang sigarilyo, droga. Nga makadefile sang aton nga templo, sang lawas ta kay hinulam tala na. Tiwas ka maguba na, sino dalaganan mo? Kuni ang tag-iyan ang ginulaman mo? Sino nagpaulam sa imo sang lawas? Ang Dios. Mabaka Dios na mababa niya daw complete, daw perfecto gid siya. Kina-drive out ko din nga yung mga balatian nga ni subong nga nagatulhaw sang cirrhosis of the liver without condemning niya sa kay the late Vice Mayor Julius Asis, kay ang iya sining wife, kilala naton upo naton sa una sa media, si Ma'am Claire Bilotindos, reporter sang ABS-CBN. Tahom to si Ma'am Claire, gamay lang to katitiya pero gwapa blaw. No, ti mga early 2000 TV reporters ng ABS-CBN Iloilo, si Ma'am Claire Bilotindos Asis, nga tiayo ni the late Vice Mayor Julius Asis sang Panay Capiz. Anong na-drive out dari Ma'am Donna Sapio, Ma'am Marita Lemetsilina, Sir Eric Gose. Yang lawas hindi niya aton halungan ta. No, lima bigin pa ulam ako ni Ma'am Bing Space J sang iya nga suburban. Tapos pag-drive ko, binunggo ko, abi. Sinangit ko to tricycle, binunggo ko sa pader. Ikaw, Ma'am Bings, Ma'am Sally Pampliega, ginpaulam ako sa salakyan mo, ginbunggo ko. Malipay ka ba mga, yehey! Salamat kita na kay ginbunggo mo, Di ba ginambala mo nga lungan mo, inang take extra precaution. Di ba, Sir Renante, Ma'am Ninita Del Prado, di mo man this is already awakening para sa aton tanan. Ngayon cirrhosis of the liver, eventually, kung kainom ka, hindi pa man nga dali-dali, no? It will take years hasta nga mag-epekto ina.
Amo nang habal naton nga deposito pangamuyo. Kung may gina-deposito ka nga pangamuyo, may withdrawon ka. No, sa tiyon sang ital-ital. Pero kung may kagiga pangamuyo, yati, ano bing withdrawon mo? The same principle sa bangko, di ba? Ang saving and ang pag-save and withdrawing. Kung may gin-save ka, pag butang mo sa imong ATM card, may gagawa nga kwarta. Pero bisan ano mo na kalihans na sang ATM, kung why kay mo daya sang deposito, why na hangin na magwa daw ganit papel. Zero balance. Am I talking with sense here? 7:38 na sa aga. Pagbalik naman, kilala nyo si Maria Ozawa. Ara si Maria Ozawa. Ano natabo kay Maria Ozawa ng ina? Si Maria Ozawa, ginbaligya niya ang iya nga kwan, PANTY. Para sadya lang bla. Lisa, Lirien, Banalo, kadumdum sila kay Jesus kun ara sila sa trahedya, kag kun nagamasakit sila, pero wala nila na-appreciate kun ano ang nahimo niya. Nya sakit ya tiyan niya ni Ma'am Donna. Way matakoy kasugo kanimo Ma'am Donna, si Lorio sapyo masagad kadlaw diyan. Ma'am Donna, ang pandam ko kanimo kadlaw kalungan mo ha, nga baba mo way ga bukas. Kay magbukas kani basi magsulod gani hamlok tapos kagid. Pag gani lamok daw. 7:39 saga. And pagbalik naman update sa mga Ilonggo seafarer nga nakaluwas sa naglugdang marine vessel Devon Bay sa kadagatan abroad. May taga Haniway, taga Barotac Nuevo, kag taga Estancia nga nakaluwas. Ang istorya sang ilang kapitan, taga San Enrique, Negros Occidental, si Captain Elimar Hucal. Nga until now, Ma'am Evangeline Aposaga Arorong, Pastor Bobby Iriman, wala gyapon makitan. Foro de los Pueblos. Nagbantayan sa aton nga morning devotionals. Your enemy will be God's enemy kung gapaapin ka kay Jesus. Kung may kontra ka, hindi ka magpalak, relax. Pangamuyo, was-was pangamuyo. Ay sa dalayo na, ang nga pangamuyo mo kag deposito pangamuyo, pag plead mo sa Dios, matapakan niya ginang bulang niya pag is pangamuyo. May mga injustice nga nagakalanabo sa komunidad, sa barangay, sa opisina, kundi man na. All you have to do is relax. Tawag ka kay Jesus. Panawag ka sa iya. No? Panawag ka, Junlin Didoroy, Rolando Pamplona, Femia Pamplona, Jim Haneo. Nami man sa inyo kay kinadlaw ka mo, no? Si Pastor Bob na kadlaw. 7:40 na sa aga. Tumara ka mo D3 Bio. Hold on! Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipi-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon.
pirmi, di nakakapuyon. Tungod sa may TC, protektado ka pirmi. May TC, vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may TC. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sa amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating, sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa, ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM.
Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon ng istasyon. Oras sa Pilipinas, las 7:48 sa aga. Oras kinatulong sang The Power Trio, DTX 500, Mighty C, kag D3 Bio. Foro de los Pueblos. Are you still with me? Are you there? Ara pa kamuda. 7:49 na sa aga. Sa mga magapadulong diri sa syudad sang Iloilo sa buong adlaw, hingalitin ninyo ang free consultation sa Clinical de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes. Kung sa Miag-Aw branch ka, malapit ka sa Miag-Aw, taga San Joaquin, Tigbawan, Tubungan, sa Antique, dira sa Clinical de Alternativo Medicina and Wellness Center, Miag-Aw branch, kada Domingo may free consultation. Sa Pasig kag Kalinog branches, kada Lunes kag kada Huwebes. Hindi ka mo magbakas ang peke nga DTX 500 nga ginabaligya na sa kabarangayan, sa Baylo bakal ka mo direkta sa product centers, agud masiguro ninyo nga organic ina. Foro de los Pueblos. 7:50 sa aga. Usually kung ga-star ka sa boarding house, inablang nga daw kumo ang inyong comfort room or natawag sina bathroom. Kung ara ka sina sa mall, hindi na nga CR ang tawag sina, hindi na comfort room, ang tawag sina powder room. Lain ang tawag sina mo, no? Comfort room or basta lain yung mga tawag sang actually CR. Kung sa aton ka silyas bla. Nga makakuan ka na, makapaligo ka. Di subong aga damo sa mga ara sa sulod sang CR gapungko sa trono. Sorry sa man ka pamahaw, Aryo, may 10-minute rule. Why your bathroom break needs a timer. Napila ka minutos magtiner sa CR Sir Renante Palek kay Sir Renante Fernandez. Ma'am doon na sapyo. May mga nag-view sang bathroom as a sanctuary. Di ba makapungko ka dara daw langit ng imong nga pamatsyag. Mapautuas mong tanan mo nga mga balatyagon. Iban sina sanctuary for scrolling through social media. Sinong araga pong kodas trono sa CR? Kamag sagad ka scroll ka cellphone. Or ara ka nagapungko ka lang, tapos ka lantaw ka sa latest ka balita. Pero ang medical professionals paandam sa tanan that spending more than 10 minutes on the toilet can lead to significant health issues. Pamati. Prolonged sitting ang madugay nga pagpungko sa trono. Tanan kita gali, hari kay may mga trono kita, no? Iban sinagaling ginhulam lang naton nga mga ginarian. Prolonged sitting, especially in a position that relaxes the pelvic floor, puts excessive pressure on the rectal veins. Ini nagapasaka sang strain sa imo primary contributor sa saliin ang imong lawas, nagatuga ini sang chronic constipation. To maintain optimal digestive health, ang mga doktor nag-recommend nga mag-treat sang toilet as a place for business only. Business! Aiming to finish within 5 to 10 minute window, agad malikawan ang unnecessary physical complication. Dapat kung ara ka sa imong ginarian, kwan lang, quickie lang, dali lang. Paligo, guro, okay lang na. Pero inang ara ka nagpungko ka nga pungko, Sir Rickson Verdejo, Sir Sonrek, Ma'am Bete, Ma'am Bings, Ma'am Yenyen Mahinay. Tapos, kwan kagalig, inimo mo timong prongkoan niya ng kwan dyan, yan ng inodoro. Hindi naman namin suno sa mga health expert. At least may nakuha naman kamo da.
Kapin pa kon nga dali. Mabang, sino lang sa CR man? Buhay nga kayo na pa dyan! Bukse na, bukse! Gali kay man niya nag-cellphone. Iban siya na da sa sulod sa CR ga ba sa Bible okay man amo. 7:53 na sa aga. Ang realization naton sa kabuhi bala. Kahapon may taga Ilaya 3rd Dumangas Iloilo. Cap Estel Dimnegras Salinga. Good morning, ma'am. Kay Ma'am Selma Mon, kay Ma'am Mary Ann Tugonon Braga, ang barangay treasurer sang Pidimon Fort South Dumangas. Kay Sir Bebot Lamadora. Kahapon may nagkadto sa office ni board member Rolly Distura Mambete ni kay board RBD. Pero why to si board RBD kahapon kay may official functions ang gigkatuan. Ang babae ngayo bulig para makagawa na sila sa ospital. Ayaba na diagnose may diabetes. And then lawig na sila sa ospital sa Iloilo Mission Hospital. Aring istorya pa matibla ninyo. Gusto na nila magwa. O galing mayara sila Ma'am Ningning sang bill nga balayran 156,000 pesos plus na may 35,000 pesos pa nga doctor's fee, no? Mahal ang bayad. Ti galalain ng asawa kay 5 days na nga magwa na sila tani, may discharge order na sila Ma'am Donna Serenante Fernandez, pero hindi sila makagawa kay wala sila nagbayad. Kag hindi man pwede nga parsya lang, dapat nga kuha na yan ng bilog kapag bayad. Ti, hambal sang asawa, niya ano kami di? Ginpreso nyo na kami for 5 days. Anong imuon namon? Tuluy kami, hindi na sila magbaton sang guarantee letter mo. Bisan subong sa mga Capitol, sa City Hall, na naghatag guarantee letter. Ang Uswag Ilonggo nga sa una ginadalaganan ini Mamilus Priagula, ang tingog party list. Kagun ano pa ang mga grupo nga mayara sang bulig financial sa mga ospital na patay. Subong waay na. Kag sa first quarter of the year, way paghulag ang pundo. Way paghulag ang pundo sang Capitol, ang iya sang Capitol, City Hall, sa mga banwa, asa sa mga party list nga niyo. So 5 na sila ka tuig, 5 na sila ka oras. 5 na kaadlaw Vice Mayor Pangga Lamasan Picso. Nga gin-hold sila sa Mission Hospital. Hindi sa pagpagaon. May discharge na sila, may discharge order na sila. Pero sa kagwa, kaya sila inugbayan. Di bla mayaran na sang anti-confinement law, ang aton nga Kamara sinikag Senado, nga hindi mo pwede mapreso ang pasyente beyond kung manugwa na siya. Ti ano ang dapat nga ihatag? Tani ginatagan ini, a matter of suggestion. Why naton ginakontra Mission Hospital, Kaya ang may nangambal pa ito sulod ka mo di malanyo na gid nga private. Again, ma-appeal na lang kita sa balatsagon sang billing section sang Mission Hospital. And even kay Dr. Elmer Kimba Pedregosa. Doc, kamaan ko nga may dugo ka man nga taga-Dueñas kay mga Pedregosa, taga-Kwanza mga Malusgod. Mga bay kita in behalf, hindi lang to sa taga Ilaya 3rd Dumangas. Sa iban pa bidra nga ara sa private hospital, hatagin nyo sila sang tudluan nyo sila anong himuon nila nga makagwa sila. Timakon mo ang confinement kina Vice Mayor Pangga Lamasan Picso kay Ma'am Kapil Labiaga. 5 na kadlaw ngayon preso sila. Way masang inamalang nga ti ma'am, himuon mo niyo. May garanti lang din nga para makabayran nyo ni kay ano himuon namon ang himuon ninyo. Way nila binuligan. Way nila binuligan ti talang sila mayon na ko may ginauyatan kwarta. Wala gid sa ginauyatan nga kwarta. Kagaila Bill Vice Mayor Pangga, Ma'am Ans Casabuena Lemos, nagalapot sa 156,000 pesos. Kung si Vice Pangga, isensilyo lang dahi at na kanayang 156,000 ibla Vice. Pero para sa iba niya nga way kwarta, ay sus, every centavo counts. Kung si Ma'am Betty, guro to natin isensilyo lang dahi kay Ma'am Betty, kay Vice Pangga, kay Ma'am Laura Sumagaysay, kay Ma'am Ans Casabuena Lemos, kay Mami Asun. Pero sa iban, nagapramunggo mo. O kapramunggo, pero sa aton, to God be the glory, kita may mga savings. Daw hindi ka makarelate, pero ang tao nga ginaipit ang kwarta, nga bisan isa kagatos na lang Sir William sa panta, Ma'am Gingging, way na gid. And hampakon ka sa muna ka dako nga kantidad sang hospital bill, galalain ka pag isinadra, kay ini kakagwa.
No? Tiyang inyo drang mga matagadlaw nga kaunon da. Kasi siging patak yan sina kada adlaw. Kung pila ang hospital room, no? Tiyang hospital room sina Ma'am Criselda Buicol muhen. Kung mga private hospital ya pinaknobo sa 2,000, 3,000. Yung ako mo na maglima na ka adlaw, 15,000, di sa na makuha. Ang bagan isang babae kapo niya, sir. Inisoroyan niya si Sir Arman Cabarles. Ya, sir. Nga kon kwarta di kuan ng 4,000. Yung makon mo. Balik naman kita ti anong mabulig ini sa mga local officials ta kapil pa sa mga representative mga congressman ta. Kay madumduman ta mayroon isang anti-confinement law. Ha? Dapat tudluan. Pangabay tani, why kita again gila klaro taway natong gila kontra mission hospital ha. Kay ila niya internal rules or protocol nila kay ti private hospital sila. Pero ti may mga higayon bala nga mabaka mo nga ti sulod ka mo sa private hospital da. Pero may mga tinihon nga bangod yung emergency, pinakamalapit nga hospital, private, ti tokuson mo na lang because you are after sang kaluwasan sa kabuhi sa imo pasyente. Oh? Ti ang natabo sa to nga halin sa Ramon Doremdes Hospital sa Dumangas mo. Ginrush na to kay nag-yellowish na ang pasyente nga lalaki. Taga Ilaya 3rd Dumangas sa Cap Istel Linga kay Ma'am Michelle. Ti mahambag ka pang hindi lang anay kay hiling nga gawon gani. Ti mga paryosina ano ang dapat anong pwede nga mahimo ninyo as a hospital nga mapabatsak ang compassion and mercy sa mga pasyente. Kaya hindi tanan nga nagasulod na sa private hospital, may ikasarang. Basta napilitan na lang, Mami Asun Pineda, bangod nga why na sila choice. So kung why sila choice, ano ang mabulig, Ma'am Joy ay nag-arkisa sa aton nga gobyerno? Kaya hindi na magbaton, subong niya sang GL nga itawag guarantee letter, ang mga ospital. Why man ga-release subong sang guarantee letter ang Capitol? Why man ga-release ang guarantee letter ang City Hall? Inong mahimo sa isa ka ordinaryo nga tao nga wala-wala gid. Ang oras, impunto, 8:00 sa aga. It is now 8 o'clock in the morning. This time check is brought to you by BDO. Tuloy ang plano dahil sa Plan B from BDO Life. Talk to BDO Life Financial Advisor today. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Blessed morning kay Pasay City Vice Mayor Nonoy Elizar Chavez. Vice, mirgod ka tumargalit na naka DTX 500 si Vice Mayor Elicero. Noy, sano ka di mapasudad man, makata-kata kita. Pangapi, dara kata-kata. Okay dito si Jansap. Banya, sano si Nonoy Elicer madto di sa sudad. Mako na tamadan magpasudad ay permit traffic. Vice Mayor Elicer Chavez ang Pasay City. Mayor, preparahe ang 2028. Diyan lang kami ni Jansap sa likod mo na mag-tibong kanimo. Good morning also kay Toto Gisteria. Kag kay Nonoy Stephen. Kag kay Councilor Katkat ang Palmares. No hurt feelings. No hurt feelings. Nonoy Elicer, good morning sir. Bawal i-hostage ang isa ka patient sa hospital kuno ay inugbayad. Amo ganina Sir Edgar. Ang pamangkot ano tanigin buligan sang Mission Hospital Management bala. Mama nang mo ning himuon ninyo. Sige i-release namon kamo kay ayo naman ang pasyente. Kay ti 5 na kadlaw Ma'am Ningning mo. As Vice Mayor Elicer. Ti 5 kadlaw, adlaw-adlaw kapatak. Ang blayran mo yung muda. As long hindi ka kabayada, sige, ara ka dako, gadako yung mga blayran. All you have to do is, hindala naton ini, hindi agod nga pakamaloto ng Mission Hospital, ha? Pinaklaro ko ini, Ma'am Sarah J. Villaflor. But, gusto talang i-ventilate ang mga hibubunot sa ordinaryo nga tao, blangway sila sang platform. So, kita dari sa radyo, dari sa Foro de los Pueblos, makabinag-binag man bala ang hospital management sa Mission, sa St. Paul, doctors, and the likes. Para nga, mga parisining nga sitwasyon, matagan man sa solusyon. Hindi ka pabilin na nyo pa istorya nga, bala nyo lagi nga private hospital, dire ka mo masulon. Ina, kung may opsyon sila tani, gali ka hiling nga gawin ng kabuhi gani. Di bala, tani, may compassion bala nga pag-approach bala. Hindi nga bugras bala nga, manamulogin nga private, dire ka mo. Tapos hindi ka mo yung magtoko sa blayran. Ala, no.
Hindi man lang income lang na. Dapat nga may yara man sang mercy and compassion sa mga pasyente hasta sa mga nagabantay. Las 8:03 na sa aga, Zane Carbolido Pagayon sa Pasig, good morning. Let us pause and let us pray. Aring message nga mag-remind sa aton sa subong aga. Sir Dan Calvo, good morning sir. Vice Mayor Eliser, kay Sir Reming Castor. Your enemy will be God's enemy too. Kung nami ang imong relasyon sa iya, may contract ka, may nagingabot sa imo, babayi ang Diyos nga magbalos to Israel. Waswasi pangamuyo, kaysa dalayon mga pangamuyo, deposito sa pangamuyo, ang bulang niya matapakan niya ginabangod sa pangamuyo. Exodus 23:22. If you listen carefully to what he says and do all that I say, I will be an enemy to your enemies and will oppose those who oppose you. This promise emphasizes God's protection for those who follow him. God pledges to fight for his people and bring them into their promised land. Ang condition, the promise is conditional on obeying God's voice and doing all that he speaks. Basta ginasunod naton siya, Ma'am Charlene. Ang resulta, God acts as an adversary to those who oppose his people. As mentioned, sa Psalm 115:5 gani ambal niya, touch not thy anointed. It is a fearful thing to fall into the hands of the living God. Amo na nga mga pangdumo-dumo, Sir Bams, bailang! Kung anong pagdumo niya sa imo, Sir Bams, mabailang! Jinray Siman, Charlene Serande, Hebrews 10:31 iangot ko ini, ang Diyos magpakig-away sa imo nga mga kaaway kun mayo imong relasyon sa iya. Hebrews 10:31. It is a fearful thing to fall into the hands of the living God. Delikado gid kun ang Diyos ang maghusga. Kun ang tao ganing nga gintapak-tapak mo maghibit na sa Diyos, magbatsag ang Diyos sa ginabatsag sa tao nga gin biktima mo, gin dumo mo, gin singgitan mo, gin kawatan mo. It is a fearful thing to fall into the hands of the living God. Umati ang message sa subong aga na mag-inspire sa imo kag sakon nga magpaapin kita, dangup kita kay Jesus. Know you're operating in his favor when the odds are stacked against you. You know you are operating in God's favor when you have no inherent advantages going into a thing. And God knew they were vulnerable, and God said, I'm going to tell you what I'm going to do. If they come against you, then I'm going to come against them. And divine assistance is when God makes an enemy out of your enemy. Who am I talking to in this? When God makes an adversary out of your adversary. So in other words, he said, when the sickness comes against you, I will be an enemy to the sickness. When there is a business problem, when there is a lawsuit against you, I will legally come against the one who are legally coming against you. If debt tries to overwhelm you, I will put in debt those who are trying to create your debt. And if God said, I'll make an enemy out of your enemy. Ang Diyos magpakig-away sa imong mga kaaway. Kaaway mo balatian, kaso, pasibangod, pato-pato, paghingabot. Ambal sang Ginoo, come to me, I will give you rest. Tama niya, vengeance is mine. Vengeance and retribution is mine. Pag timalos, kag may, kung pa nasa, may interest. Interest sa nagsaklaw sa imo, sa naghingabot sa imo. Hebrews 10:31, it is a fearful thing to fall into the hands of the living God. So bungaga, let us pause, let us pray. We'll invite the presence of Jesus. Come, Holy Spirit, fall on me now. Unchangeable, unshakable, unstoppable God. Lord Jesus, salamat sa bagong adlaw ini. Salamat sa pag-take care mo kay Kong Bebot Nava, kay Ma'am Ding, kay Sir Bamboo, kay Doc Liza, kay Sir Chester, kay Sir Rami Ramos. Sa pag-take care mo kay Vice Mayor Pangga Lamasan Picso, pag-take care mo kay Ma'am Remia Panes, kay Ma'am Marie Tria Mitzelina, kay Doc Daday, kay Sir Toting, the whole Verdejo family, kay Titambing, Kabasak family, Baes family. Salamat sa pag-take care mo kay Mami Punyang Dunggor, kay Ma'am Ningning, kay Sir Bimboy, kay Sir Jerdwin. Sa pag-take care mo kay Sir Eduardo Ignacio, kay Sir Jinray Siman, kay Ma'am Charlene and Randy Serra. Salamat Lord sa mensahe nga nagapabakod sa amon, nga madangop kami sa imo. Ikaw nakakita Lord sa mga inhustisya nga nagkakalanabo sa amon, iniban ang mga kaso, pato-pato, balatian, paghingabot.
Thank you for that word, Lord. We stand on it. It is written, vengeance and retribution is yours. And your word says, Lord, you will be an enemy to our enemies. Enemies ang balatian, sa kaimulon, ikaw ang Diyos nga nagapag-away para sa amon. Salamat sa pag-taken mo, Lord, kay Ma'am Zane Pagayon, sa pag-taken mo, Lord, sa mga opisyal sa probinsya, syudad, kabilog nga Western Visayas. Salamat sa pag-taken mo kay Nonoy Elicer Chavez, kay Yusik Jesri, kay Mayor Stephen, sa mga abroad subong, and even, Lord, ang mga ara sa ospital. Lord, I also pray for your divine intervention sa itong 156,000 pesos nga balayran to sa taga Pidimon 4th or taga Ilaya 3rd Dumangas nga 5 na kada, Lord, nga na-priso dira sa Mission Hospital. Nanugaman ang Blatsagon sa mga taga-hospital, Lord, ay. And salamat kit sa imo nga pagbantay man kay Ma'am Sally Pampliega, sa iya kabataan kay Sir Dan Stanley, kay Sir Jexter and Kim. Salamat sa imo, Lord, nga promesa. If my people who are called by my name shall humble themselves and pray, seek my face, turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, forgive their sins, heal their land. Ikaw dara nga wala pa sang relasyon kay Jesus, batuna siya. Today is the day of salvation. Tomorrow is not a guarantee. Imit lang ini pangamuyo subong. Kaibigang imo tawga si Jesus. Si Jesus na makaluwas sa tawo. Why na sa iban pangangalan? No other name can save you. No other name can heal you. John 14:6. He says, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Hindi ang sinuman dira nga Dios ang makaluwas sa imo. Hindi ang perdon sang piyesta saro nga duag pink, kundi si Jesus ang makaluwas sa imo. His name is Jesus. His name is healing. His name is life. His name is power. His name is provision. Imit lang ini pangamuyo subong. Kabigang imo al sa imo kamot. Luhod ka dira. Lord, nagasurrender ako sa imo. I need you. I acknowledge you as my Savior and Lord in my life. Ginabaton ko ikaw. Tunuga. Ginabaton ko ikaw. Akong Jesus, Jehovah Jireh, kay Jehovah Rapha, my everything. Isulat ako ngalan sa libro ng kabuhi. Heal my hurts, my regrets, my paths. I commit everything to you. I release everything. Your will be done. In Jesus' name, Amen. Lord, I declare blessings and decree blessings sa kada isaga pamati subong. Bless them on air kag online. We rebuke, we bind, we demolish all the plans of the enemy. Because your word says sa Matthew 18:18, whatsoever bind here on earth is bound in heaven, whatsoever loose on earth is loose in heaven. Salamat, Lord, sa imo promesa sa Matthew 18:20. Duha akong tatlo nga nagatipon sa imong ngalan, ara ka. Subong linibo kami nga naga-declare sang Jesus. I may sound corny, badoy, irritating for some, Lord, I don't care. I enthrone you right now. We enthrone you right now. Salamat sa imong nga pagikupod sa amon. Ipala kami, Lord, sa linog, disgrasya, balatian. Preserve our families, Lord, ang Pilipinas, ang Israel, ang Jerusalem, and we shoot the arrow of victory for everybody. We commit everything to you. Salamat, Lord, sa pagbantay mo sa mga seafarer, Ilonggos abroad, Filipinos abroad. This we pray in Jesus' mighty and precious name. I declare healing to those who are sick, provision to those nga nagakinanglan sang kwarta, sa finances, sang kaalam kag protection. In Jesus' name, Amen. Drawing me closer to you, I feel your power in you. Nothing compares. How great is God's goodness to those who publicly declare that He will rescue them. For God has stored up great blessings for those who trust and reverence Him. Kadako sang kaayo sang Dios nga ginatigana sa mga nagatahod sa iya. Samtang nagatulok ang mga tao, ginapakitaan sang Dios sang kaayo ang mga nagapangayo sang proteksyon sa iya. Psalm 31:19. You will live within God's circle of blessing, and your children shall inherit the earth. Magakabuhi ikaw nga may nuswagon, kag ang imo mga kaliwat padayon nga magaani sang pagpakamaayo. Psalm 25:13. This is the word of God. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your. Deposito pangamoyo. I must decrease, God must increase. John 3:30. God takes all the glory and Christ alone is exalted. A victorious day ahead of us. Ang oras alas 8:12 sa aga. Oras kinadulong sang Mighty C kag Klinika Spore Biotics. Foro de los Pueblos. Pagbalik ta, ano ang ginhimo sang Provincial Employment Service Office sa mga seafarer from Haniway, Barotac Nuevo kag Estancia
nga nakalawas sining pagkalugdang sang marine vessel Devon Bay. Ang ilang kapitan Sir John Lee Sarabia, Ma'am Marie Talia Mitzelina, Ma'am Annalyn Agravante, taga Negros Occidental, nga sa subong wala pa makita. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa... Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, multiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarms stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
Serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow, may puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager. Para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated. Para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang Sang Mighty C kag D3 Bio. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Kung daw naga-kurap-kurap lang matamo Ma'am Eda Lamera diyan sa Dueñas, Ma'am Marie Thalia Metzelina, Sir Benji Asturias, kay Sir Edgar Badbadon, Sir Arman, ang himuon mo tumarka sang Mighty C. Mighty C. Sa mga ginikanan kabataan nyo bala mga nag-edad ni 15 anyos, panubo, 1 year old, to 15 years old, mga dalagita kag solterito, patumara sang Mighty C Syrup for Kids. So mga adlaw may free consultation ay ngalitin ninyo na kada adlaw may free consultation sa klinika outlets depende sa scheduling. Pero importante sinadra nga makita ninyo ang inyong latest health condition. Ang hambal sang medical experts para nga mag-maintain kita nga healthy. Kapin pa subong kay gulpi lang naglamig, no?
Earl John Pandagani dira sa New Site Public Market sa Hordan, Guimaras. Earl John Pandagani, salamat sa inyo kapamati ang sudden change of climate bala ng gulpi naglamig. So may LPA actually gani subong sa gwa sang Philippine Area of Responsibility, Sir Earl John Pandagani. So gulpi naglamig, ang lawasag adjust naman nina mo nang ibang ginaubo, ginatangkaso, ginasipon. Ang panugyan sang health experts nga magpahuway gid dapat may 7 to 8 hours nga restful sleep, tulog gid kay wala sang substitute. Why sa makabulos sa tulog gid. Kaon laswa, kaon prutas, inom damo tubig. Likaw sa biso, sigarilyo, inom, patuyang, kay ina nagadulot sang balatian. Kapin pa sa mga ano ko ni panag sini mga owl. Ano ganing owl sa Ligaynon? Owl, no? Kalabanan subong tawo, hindi na tawo kundi owl na. Anong owl? O-W-L. Inang pulaw hasta bala alas 2, alas 3 kagahon bla. Pag-igo magturog alas 4. Padagaan lang ka-order sa nang planda. Kaya subong ya 24 hours ya kwago. Ano ganun sa Ligaynon na? No? Ga siging tumok-tumok mo ka iPad mo, sang laptop mo, cellphone mo, ga video call ka sa miga mo. Or ga Mobile Legends ka, naga-scatter ka. Di kay hiraban, bosong mo, no, Venerosa, Ma'am Ningning, bukaw, no? Order ka. So, kuhan mo blagin, distort mo ya ang original nga creation ni Jesus sa lawas. Nga kung gabi inukpahuay na ya, kung adlaw ti, mo na matrabaho ka. Mo nang damo bukaw, damon balatianon. Bukaw, Ma'am Annalyn, no? Bawa salamat. Ginamit ni si Ma'am Annalyn na galvante, kay contribute, Si Ma'am Laura, amo man, si Ma'am Ningning. Love nyo man ko, balang ko loves nyo ko, Salamat, gid. The feeling is mutual ba ya? We love you with the love of the Lord. No strings attached, dayat, na. Di mga tao, sa mga kabataan, bukaw. Paninagi, bla. Alauna, alas 2 kagahon niya, may gasinggitan nga, the enemy has been slain. Tapos tinaga nila, STUIPID, stupid. Pamuyayaw, imo da nga. Iway ka mo kay balo, matamat ka mong ginasulod ni Taning pagi sa social media. May nistorya kitang Iloy sang Domingo. Habal niya, Ted, niyang bata ko niya maalam. Niya galing kay ginareklamo sa maestro nga, baway gituntat. Sige lang, kusipad ka cellphone. Sa una yung kabataan, pag-abot alin sa eskwelahan, mahado sa ginikanan, makis, maamin, mailis na siya, tapos makadtoto sa may bubon, kag magsagob ka tubig, o gay manilig. So karon kabataan, pag-abot sa balay, way gani ka pamugno nga ma, nay, jadan ko no, gani makis, way, pag-abot sa balay, haboy bag sa binet, kag maggaligid, kag magsige cellphone, siging kusipad ka cellphone. Correct, Sir Janle, correct, ged. Ang duwagin, Sir Janle, amo na mo, sa unaya, mailis, tapos ilis, sa pambalay, madigamo, mabulig to, mamunyag ka tanom, organi madtoto sa bubon, masagob. Para ba lang nga may contribution man sa sulod sa balay, manilhig, mga rents. Kabataan, sa mga way pagani ka ilis, ka uniforme na, mabatang, maligid, like ka magkusipad, cellphone. Kaya mo nang ginatawad nga bukaw. So along gid kay bangor sang sudden change of climate, taglamig naman, sok-sok ka mo da bonnet nyo, jacket, kag tumar sang D3 Bio, DTX 500 kag Mighty C. Foro de los Palos. Las 8:27 sa aga, nami sini Sir Bamboo, Sir John Lee, para ba lang healthy lawas ta, pero isang ginayahimo ni Nonoy Elisar Chavez, kag ni Vice Mayor Panga. Standby kay 5 dyan kay balukang ang pag-inom sang mainit nga tubig, nga may ahos. Ginpusan mo bla sang ahos, bla Ma'am Aisha? May madamo nga benepisyo. Una, nagkapanubo sang blood pressure. Ikadwa, nagkapanubo sang kolesterol. Ikatatlo, nagabulig limpyo sang atay kag sang bilog lawas. Ikaapat, nagabulig regulate sang blood sugar, Sir Steven Heradino. Ikalima, nagapabaskog sang imo nga tagipusoon kag circulation sang dugo. Paglibot mo sang dugo sa imo kaugatan,
nagapabakod sang immune system, amo nang hindi kadali trang kasuhon. Nagabulig sa pagpanami sa imong digestion, tapos sa imong pagpamuhin. Makalikaw ikaw sa sipon kag ubo. Kag nagaunod man ini sang antibacterial kag antiviral properties. Mayara man sang anti-inflammatory effects. So imuon mo, kihad kada 3 ka bilog, yan akon gani isa lang na mo. Tapos ibutang mo sa baso nga mainit, o gani malamig, kag iluman mo for 3 minutes, kag imnon, no? Nami ang epekto ya sina. Dumduman ko ni una ko ginadumduman sa una si Vice Mayor Eliser Chavez. Noy madumduman pa Nonoy Eliser. May ara na siya sang concentrated nga ahos nga isa ka botilya. Hambal niya nakon, hambal niya, Ted, imnabla Ted, pagbugtaw mo sa aga nga way pablat sulod yung bosong mo. Hambal ko mayroon, perti gidido, kwan gido, daw ini ko gwanta. Hambal niya, kwan lang inang, ganinang uyati irong mo, parang hindi ka lang makabatsag ka lang to. Tuod, ina, nga ang tao nga hindi ka uyon ka ahos, aswang. Ang aswang, kuno pamato na sa ahos, Jinjin. Pero why na ka matura na? Why aswang? May Jesus kaya why na aswang? Matiktik ni mga kalag ni mga nakase ni mga bagat. What mga bagat? Bagat ni mo kun hubog ka uro eh. At saga mo lang na mga guni-guni. So imoon mo, inom kagid sang ahos, sang tubig nga may ahos, no? Dumduman ko na kay Vice Mayor Eliser mo. Noy, dumduman ko gina, labig-labig doon. Nga sa subong ginahimo tama na pagbugtaw to sa aga. Nagapanubo sang blood pressure, gapanubo sang kolesterol, tapos nagalimpyo sang tanan nga parte sa imulawas kag atay Sir John Lee, Sir Luminado Senas kay Ma'am Joy. Tapos nagapanami sang circulation sang dugo, kapabako sa immune system, gapanami sang digestion, kag nagatap na sang sipon kag ubo. Pero not all the time. Ara dra ang ahos. So ang himuon mo, tumarka DTX 500, D3 Bio kag may TC. Hindi mo madala sa bag mo, ibili mo to sa imo drawer sa office, or diin ka man sa salakyan mo sa dashboard, para nga may tumaron ka anytime. 8:31 sa aga, ti pilakbilog ni mga Ilonggo Seafarer nga nakaluwas sa pagkalugdang sang marine vessel, Devon Bay. Ang Devon Bay, pakita ta please, di man guro ted Ako nagkaon ko ahos isa ka clove kada aga. Gakaon ka. To no. Check ta si K5 Jenjen Kauyonan. K5 News FM. Kampiyon report. Jenjen go. K5 Ted, yara na sa Mayo nga kahimtangan ang 3 ka mga seafarers sa gikan sa probinsya sang Iloilo, specifically sa Banwa sang Haniway, Estancia kag Barotac Viejo K5 Ted nga nadala o kon lakip sa 21 ka mga Pinoy nga mga seafarers nga sakay sang barko sang MV Devon nga naglugdang sa tinaligdan nga January 23 no sa South China Sea K5 Ted. Ini ang ginkompirmar ni Public Employment Service Office Head Ma'am Cynthia Dario K5 Ted. So sa iya right now hindi pa nila ma-establish gid ang identity sining 3 ka mga persona because nga gatry pa sila communicate K5 Ted dito sa pungsod China. Of course ining 3 ka mga Ilonggo K5 Ted ang yara pa kumbaga sa state of shock K5 Ted because ng ilangan na experience. So sa natungdan K5 Ted no nga ginatry man nila nga mag-connect sa mga himata K5 Ted sining 3 ka mga Ilonggos agud mabuligan man sa probinsya sang Iloilo. Right now wala pa sang confirmation from the PESO Iloilo K5 Ted kay last naton nga update kay Ma'am Dario ang wala pa nakabalik sa pungsod Pilipinas ining 3 ka mga Ilonggo nga seafarers K5 Ted. Ti suno sa natong dan if ever no makauli sila diri K5 Ted sa may Pilipinas kag diri specifically sa probinsya sang Iloilo, they will try to coordinate and communicate with the family in this Ilonggo K5 Ted. Agud nga maka-assess man sa probinsya sang Iloilo, especially ang PESO kung diin sila makabulig bala K5 Ted kay ang mga
maripatriate kay K510 no nga mga Ilonggo nga mga OFWs naton ang may program na ang probinsya sang Iloilo ang Bulig Ilonggo which is makabaton sila sang 10,000 pesos kay K510 nga cash, and other than that possible pwede man sila makakuha sang livelihood program kag aside sa mga assistance sa K510 no may man sang psychological intervention ang probinsya nga ginapreparar para sining mga Ilonggo naton nga na-repatriate kay K510. Yari bla kay K510 pamatian naton ang kabahin sang pahayag ni Ma'am Cynthia Dario. K510 na wait lang guys. Pamatian naton ang kabahin sang pahayag ni Ma'am Cynthia Dario sang Peso Iloilo. Sila diri sa office to assess them if maka-avail sila sa aton nga financial assistance for repatriated OFWs. Of course, that does not limit to that nga intervention naton. Gina-interview naton sila kung bala ano pagid ang ilang needs so that ma-further naton ang assistance nga igahatag sa Iloilo Provincial Government. Kay ti may ara kita yang daan nga Task Force Bulig Ilonggo kagin establish ni Gov. So, depende bagay kung ano man ang need nila in which pwede ma-extend ni Iloilo Provincial Government through the Peso Office. Sa Subong, ma'am, di na sila, ma'am? Sa Subong, ma'am, wala pa kami updates kay kung kaisabi do, syempre as of now, ara pa sila siguro sa state of, shock. Do hindi pagid naton sila makuhaan sang information gid nga thorough, but ang isa lang ang inhatag was that they are safe. But if and when may update kita regarding them, ma'am, nila is China. Yes, ma'am, China. Oo. So, wala na sila sa may diin kag natabo ang disgrasya, ma'am? Diragid mismo sa lapit sa China, in South China. Dito nalunod ang barko. So balik kay K510 sa China sila nagkapsize ang ilang nga barko, and didto man sila kay K510 no na rescue upod sini kay K510 most ang crew sini kay K510 ang puro Pinoy gid kay gikan sila sa Zamboanga del Norte kag padulong sila supposed to be kay K510 sa Banwa or sa China, padulong sila specifically kay K510 sa Yangjiang, Guangdong, China. Kay isa sila sa cargo vessels, probably may mga cargo sila. Yes, cargo vessel sila kay K510. Pila ang mga Ilonggo OFW? Sa pagkabalo naton Ilonggo Seafarer. Sa pagkabalo naton kay K510, tatlo diri sa probinsya sang Iloilo kag may isa sa Negros Occidental. Amo na ang kapitan nila. Si Captain Ilimar Hucal nga taga Barangay Poblacion San Enrique, Negros Occidental. Until now ini siya nang missing siya. Yes, sa K510. So ang Bulig Ilonggo nga ini K5 Jansen, ma-avail ini sang seafarer mismo sa pamilya nila. Basta ma-apply sila dira kadto sila sa 5th floor sang Iloilo Provincial Capital sa office si Ma'am Cynthia Parcondario. Si Ma'am Cynthia taga Dumangas ini sa pero originally taga Putotan ni sa prong-bana niya taga Ilaya Second ni sila pauli dara sa Dumangas. Ang ining Bulig Ilonggo was materialized Gengen or is materialized bangod sang dumduman mo ang ordinance kagin sulat ni board member RBD ang Bulig Ilonggo. That was his ordinance nga ang mga repatriated OFW, bangod sang gera, balatian, trahedya, maka-avail sila sang bulig from Iloilo Provincial Government. Kag amo na may mas stress debriefing para sa ila nga pagkaumpaw sa ila nga nagyan nga hindi man nami dito sa luwasang pungsod. Other than that, K510 doon na highlight gid dito ang Bulig Ilonggo sang kasagsagan sang gera kay K510 sa pagkatanda naton nga may mga naipit kita nga mga Ilonggo kay K510 no dito sa iban nga pungsod. That's why nga ginatinghuan actually sang Peso Iloilo nga probinsya sang Iloilo nga makahatag man sang assistance sa K510. So other than 10,000 pesos kung panumdumon na K510 hindi enough ang 10,000 pesos. Para na sa mga sapin-sapin na amo na yung bulig nga mahatag the maximum nga mahatag sang provincial government. Kaya damo man na K5 Gengen mo nga nagkakinanglan sina. Usually ang kaigo sina yung mga OFW bala they're earning a minimum malang abi nga kita dito abroad tapos mawad-an sila sa trabaho. Kaya pag sila kay impas ang ilaya nga mga bablay ran diri sa Pilipinas, uli sila diri
kay bangod sa mga kabudayan nga ilan ang kon dito. Bali Ma'am Laura, nya compensated man na sila sa company. Hindi bala may kuan man na may pay, ano nga pang risk pay bala? Risk pay. Daw ano ganyan ang hazard pay. Hazard pay, cargo kang daan usually kon cargo inang managakarga kabla sang high risk bala mga chemical ngani, mga gasolina ngani that can explode anytime. May kuan sila may hazard pay ba ni sila? Pero at least subong ang konsuelo nga buhi sila. Yes. Buhi ning tatlo, no? Buhi, yes, sa kay Kaniway, taga Barotac Nuevo. Kag Estancia. Pero ang ilagi nga kapitan until now missing. Ahay, sige. Yes, sa K5 Dead, no? So, bantay natin. Kaya other than that, K5 Dead, may duha pagid ka Ilonggo. Ang lakip man dito sa Basilan niya nga pag-capsize sa K5 Dead. Si kwanto si Joe Jeric Liar nga taga Barangay Tipulo Mina. Kag taga Oton. Kag si Carl Luis Balontong nga taga Kabanbanan Oton. Oo. Di ang right now gina-establish man kay K5 Dead, no, sang peso kung paano sila makabulig sa ining duhaman ka mga ano ka K5 Dead, duha ka mga individual nga yan na lakip dito ya sa paglugdang man sang barko sa Basilan ka K5 Dead. So ang mga naton subong more likely ka K5 Dead involved gid sa mga paglugdang sang barko ka K5 Dead, no, do namon ang kisa sa karon ti ang probinsya sang Iloilo are open and willing ka K5 Dead sa anyone nga magpayo sang buli kung luyag nila, no, especially aton nga mga OFWs nga magbalik dili sa probinsya sang Iloilo. Kay other than 10,000 pesos sa K5 Dead, may mga gina-facilitate man ang province like livelihood program sa K5 Dead. At least may suguran ang mga OFWs nga luyag na ya magbalik ka K5 Dead diri sa probinsya kag hindi na magbalik sa abroad. Sige, salamat. Sige ka K5 Dead, ini nga balita ang gadulon sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na naka-detox ka pa-report nagikan sa Iloilo City. Ini si ka K5 Jenny Kauyunan para sa kampan nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Thank you, Jen Kaoyonan. May nakaoyon na kay Kaoyonan. Naoyonan man ni Kaoyonan, ang nakaoyon kay Kaoyonan. Dotang twister si Jen, no? Sadyahon tadya! May nakaoyon na kay Kaoyonan. Naoyonan man ni Kaoyonan, ang nakaoyon kay Kaoyonan. To daya Jen. Bato, taga Duinyasa. Taga Bangga, German, daya Ma'am Betty si Jen Kaoyonan mo. May nakaoyon na kay Kaoyonan. Naoyonan man ni Kaoyonan, ang nakaoyon kay Kaoyonan. 8:41 sa aga, kadlaw si Ma'am Aisha Ahmad. Timan kadlaw ang lika mo. Mga tsagan, ginado na tuyo ka mo. Ambal ni Nonoy Elisar Chavez, ni Vice Mayor Elisar Chavez ang pase. Nya Ted, nya ang ahos namin igin man. Nya sa asawa kon lipay mo. Nalipay si Ma'am Melinda, kay why doon si Nonoy Elisar nagamasakit, why doon ginatrangkaso. Maayo man nga kay Ma'am Feli Lumahang sa Kadinglian Oton, Ma'am Ninfa Tahala, mayo assistance pagid sa Dakaran, hambali Ma'am Laura. Thank you Ma'am Laura Sumagaysay, Earl Bermudez Siva. Ang matutuon nga aswang Ted, mga korap nga mga politiko, amal ni Sir Bambo. Ang gapamorsento sa ilabala mga proyekto kag may mga ghost project pagani. These are the real aswang. Kaya kung nabahuan ka sang ahos kuno Nonoy Elisar, aswang ka, inugay. Iban gani sa inyo, ginatimo nyo ng mani nga may ahos. Ang matutuod nga aswang Ted, mga korap nga politiko, ang gapamorsento sa ilabala mga proyekto kag may ghost project pagani. These are the real life aswang. Kaya ang nagtampok sang lupa sa dagat Sir Bambo kag patindugan sang Thai restaurant, ano ang panawag sina? Abe mga katibon. 8:42 na sa aga, we'll pause for a quick break. And pagbalik ta, may update kita sa Areo. Maistorya kita sa subong nga aga. Kilala nyo si Maria Ozawa? Anong istorya kay Maria Ozawa ini? Sino dyan si Maria Ozawa? Edgar Badbadon, Mami Asun Pineda, John Lee Sarabia.
Gabunan. Ari lang kami, Ted. No worries. Salamat kay Sir Edgar. Randolph Villarreal Consa sa Ugoy-Ugoy ni Tioy Boyet Bakery sa Sara. Dodoy Kampanya Bailon. Adlaw-adlaw hubog kay may birthday party. Nakaoyon na si Kaoyonan sa nakaoyon kay Kaoyonan. May nakaoyon na kay Kaoyonan. Ano abi Jen niya imo apelyido tang twister mo. Naka D3 ba yun na si Mami Ason? Sino si Maria Osawa? Kagbao champion kid ang San Miguel Beermen ni Sir Bamboo Nava sa PBA Philippine Cup Finals, no? 92-77 Game 6. Why doon naka Game 7 manungda niya talk and text sa tropang 5G? Baldabi si Roger Ray Pugoy mo. May rason man ang talk and text. Congratulations sa San Miguel Beermen fans! Champion sandaw. Si Junmar Fardo nagbaton sang Ramon Fernandez Trophy, MVP Trophy. Muli na namian ko kay Junmar Fardo kay very humble. Gentle giant kataga Pinamungahan, Cebu. Huwag diyan nagdako ulo niya. Pero iba niya nga naklo kilala lang nagdako na ulo sa basketball. Sa iban man niya patag eh. 8:44, hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komedya. You feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarms stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of Ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.
DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso. Oras alas 8:48 sa aga, oras kinadulong sang The Power Trio DTX 500, may TC kag DTX 500. Balitang Sports. Update sa Philippine Basketball Association. Sa Game 6, sining karon lang, champion ang San Miguel Beermen kontra sa Talk and Text Tropang 5G. Sa Game 6, sa score nga 92-77. Ang Gentle Giant kasi Junmar Fajardo. Sa una gani Sir Dan Calvo, Sir Bamboo. Sunod sa iyang history, hindi ka maan mag-basketball. Lanchog kag layod bla. Mahilig mangampang billiard sa Pinamungahan, Cebu. Siya ang ginkilalang Finals MVP. Nagpaton sang Ramon Fernandez MVP Trophy. Kagkadungan sini ang Adamson Boys ang una. Nga sanday Jericho Cruz. Jericho Siguban Cruz. Pamilyaya sini Sir Bams taga San Joaquin, Iloilo. Pero taga Guam gini si Cruz. Si Lidonio Troliano, si Don Troliano, kag si Siman. Si Siman ning tawag sa iyan, si mahilig mag-vlog ning si Ronnie Brundial. Di hambal ni Coach Austria. Why ni sila maka-champion sang sa Adamson sila sa UAP? Ni Coach Leo Austria. Pero sang ara na sa San Miguel Beermen, ang Adamson Boys, si Jericho Cruz, Don Troliano kag si Brundial nag-champion. Si Troliano kag si Cruz anay Talk and Text players man ini. Amo gid na no. By the way, sa NBA, bawo for the 22nd straight time. Si LeBron James, Sir Bamboo, no? Manging kabayin sang NBA All-Star. Apa nila, malam na si LeBron, pertiga pangabayo, mangoda. Tamiyaw ko lang, Inday Coney Vegetable Store. Vegetable Spices sa Jordan Guimaras. Leon Tabares, nagpilang kuandang katumbal. Aida Amar Ali. Kay Ma'am Glory Blanco Cedo Nagalyo. Kumusta na si Ma'am Glory? Wala ka message, no? Dira sa Miagaw. Aida Amar Ali sa Anjo Store and Food House, Miagaw, Iloilo. Ma'am Aida Amar Ali, good morning. Leon Tabares. Kay Ma'am Coney, Inday Coney. Vegetable Spices sa Jordan Public Market. Umarka mo D3 Bayo, ha? Edgar Badbadon, Eda Lamera, Sir Jerry Pracambo, kay Sir Jose Hilpo. Barangay Tanod, Jose Hilpo sa Tabukan, Mandurriao. Kay Sir Luminado Hayo Senas, kay Sir Olimpos. Sang Light of Glory Taxi Evan sa 60. And Sir Larry Praso, good morning. Kay Makmak Hugo sa Idalom Taytay sa Tubang Ultrate sa Bagharo, good morning. Alas 8:51 na sa aga, diri na kita sa last portion sa aton nga program. Kay ma-share kita sa inyo sang kalipayan. Basi mamba ka mo ano na sa TED kuan ng secret memories. Hindi. Ari may istorya kita ho kay subong ginaistoryahan ini sa social media Sir Bong Iscoso, Vice Mayor Elizar Chavez, Vice Mayor Pangga Lamasan Picso. Ginbaligya sang Japanese nga adult film star nga si Maria Ozawa. Ang iya nga pink underwear. Ano isa pink lawan? Ano isa suporta ni Lenny? Aya pink underwear sa kay Boss Toyo. Si Boss Toyo ang ini-vlogger ini sa pamakal-bakal sang kon mga ano lang bla. Sa episode sang Pinoy Pawn Stars ni Boss Toyo, ginpakigbahay ni Ozawa nga ginakabig niya nga Lucky Charm ang underwear. Ngaya ginasuksok sa mga espesyal nga kahiwatan, lagi pang yauna nga dako nga event sa Pilipinas. So kay Ozawa, madugay niya na ini nga ginasuksok. Kag pareho sa iya ang baho sini, daw parehaman sa iya nga baho. Sa kanya ginalabhan nga. Utangi ka kuan ka daw ni.
Ginbaligya ni usawa ang underwear sa balor nga 150,000 pesos. Tikon ikaw kadaya. Sir Edgar Badbadon, mabakal ka. Sir Ligori Tabasares, 150,000 pesos. Apang sunod kay Boss Toyo man niya. Pidi ayo, 10,000 lang. Pag 10,000 mahal mangod eh. Nang negosya lang duha, tub-tub nga ginkasugtan nila ang presyo. Why sila magisugot sa 10,000 pesos, Tita Ambing. Sir Franciscan Lamasan sang Darlene Taxi. Sir Ricky Solomon sang Travel Lines Taxi. Abi mo kon pila? 25,000 pesos. Tapos may pirma pa ni usawa ang underwear. Ano man ini nga mga pangabuhi ini man? Ano na yung kakalanabong ini man? Di bala magbakal ka gani isang underwear sa mall. Hindi mo pwede pag i-fit. Kag no return, no exchange. Tapos ibaligya niya para ano? Dodoy Altoveros. Sir Dodoy Altoveros sa Sitio Dapdap, General Yud City proper. Good morning. Naghahaha si Ma'am Laura sa magaysayo. Nalabot ko na akong handom nga mapakadlaw si Ma'am Laura tulad nga adlaw. Napakadlaw ko doon si Pastor Bob. Toyo gid tuod, may toyo gid. May tupak. 8:54 sa aga si Sir Dan Calvo ga kadlaw mo. Ti sino ining si Osawa nga ini? Kay nga daw amo nabing mga paglantaw sa iya. Si Maria Osawa nabunag ini sa January 8, 1986, Canadian-Japanese model, actress, entrepreneur. Best known as a former Japanese adult video star na naging active from 2005 until 2009. Nag-angkon ni siya sang kasikatan Sir Benji Asturias. Widespread fame. Referred to kay tawag siya si Miyabe. Miyabe. M-I-Y-A-B-I. Pagkatapos ng retirement niya, Ma'am Mimi Didoroy, sa adult industry, saylo din siya sa Pilipinas sa pag-pursue sa mainstream acting kag business venture. Nanay niya Canadian, tatay niya Japanese. May career shift siya. Taka naman sa uba-uba. Aba niya, despite my past, I have no regrets regarding my former career and I embraced my journey of reinvention. Bao, yeyada ko kay Mamimi Gamaoy! Anong ara nakadaya si Osawa man? Jen Rose Escalona, si Ma'am Jingle Herebete, good morning Mamimi Didoroy, kadoro pante nga soen, mahunit pambal ni Ma'am Laura. Ang gina soen. Grabe, Ted, maski underwear, mahistory sa kabuhi. Iyood mo. Naggamit ka ni Sir Edgar Badbadon, kilala nga bold star sang una. Pero tinagbago naman siya. Canadian-Japanese model nga si Osawa. Ikaw, abi, baklon mo to? Kurang kay Boss Toyo to para for remembrance sake. Ay Toyo, gintuod. So, Marky Brabit, noy, basi way malabhan. Nami ay ho. Nami kita ng labhan Di ba magbakal ka gani ka underwear sa mall? Ma'am, sir, no exchange no return, no exchange Why ganina gilafit naman mo na yung mga personal apparel na yan, mga delicate nga mga kinanglanon sa imo lawas. Imo na lang na panty mo, ni Sir Fred Bascala. Ugot si Sir Fred. Imo na lang ang panty, amo lang ang kwarta, amo na yan. 8:57 na. At least napayuhom ko na subong aga. Kompleto ng adlaw ta. Ang ihada mo de Gamaoy, hindi magtulog. Dabi turog kaw. Hestea Faye, pero tingangaran Hestea Faye. Malatnan ka pa kabalatian, kagbaho na, bali Ma'am Ningning. Kung niya sa kamanyo blang panugyan sa inyo ni Mama Ningning. Ma'am Gingging Abelosa, relief do lang dati, bali Ma'am Bingbing. Sister ko sa vacation sa Zamboanga, Soraya Alonto Abdan. Ma'am Soraya Alonto Abdan, nagabakasyon subong diri sa San Isidro Haro, ang sister ni Ma'am Aisha Ahmad. Pay na oras, salamat 8:58 na sa aga.
Bakal ka mo, hindi ka mo bakal na sa relief. Bakal ka mo sa mga malahalon man. Kuha na mo personal nga ginagamit. Ang oras alas 8:58, oras kinadulong sang DTX 500 kag D3 Bio. Amazing grace, how sweet the sound that Tahura ang Ginoo kag magakabuhi ka sing malawig. Kontento kag malayo sa katalagman. The fear of the Lord leads to life. Then one rests content, untouched by trouble. Proverbs 19:23, Holobaton 19:23. Nagasiling ang Ginoo, pamati kamo. Nagaplano ako nga laglagon ko ang bugalon, kag malaot nga tawo, kag indi gid siya maluwas. Indi na siya makapahambog, kay laglagon ko na siya. Therefore, the Lord says, I am planning disaster against this proud and haughty people, from which you cannot save yourselves. You will no longer walk proudly, for it will be a time of calamity. Micah 2, verse 3. once was lost, but now I'm found. Ikaw nga palangga sang Dios, hindi ka magkahadlok ukon magkabalaka. Magpakabaskog kagid. Do not be afraid, you are highly esteemed. Peace. Be strong now. Be strong. Daniel 10, verse 19. This is the word of God. The sound that saved a wretch like me. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Ang oras alas 8:59 sa aga, oras sulong sang Mighty Sea. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ang katulad mo. Sir Bambu Nava, kay Sir Dodoy Altoveros, Ma'am Annalyn Agravante, Sir Dan Calvo, pa Sir Bob, madaginot doon takon ha. Amat-amat doon takon, urit doon ha. Romanduman Nonoy Ilisera, Vice Mayor Pangga, Romanduman Sir Edgar Badbado na. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa